Atrasado nga aganan Hibaw-an Road Project sa Pavia ginareklamo sa mga residente kag motorista. Liquidated damages ang kontraktor nagdangat na sa 400,000 pesos. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Perwisyo ang ginatuga sa nagalabay nga mga motorista kag residente sa nagapadayon nga road reblocking sa Pavia, Iloilo. April 2024 sang ginsugura ng aganan Hibaw-an Road Reblocking Project kag Agosto pa kuntani ang completion date. Apang wala pa sa gihapon ini mahuman. Ano yung traffic kay? Gadugang bagay ng traffic kung may muna eh. Gusto ko matapos dayon. Balaki syempre tag-ulan daan subong. Isaga cosman sang bahait. Lakip sa apektado sang proyekto ang mga negosyo sa lugar. Perdi na gid ang negosyo namon apektuhan na gid hina nagikatama amon nga baklanay. Bagay nga ginpatawag na sa joint committee hearing sang sangguniang panlalawigan ang kontraktor sang proyekto. Sunod sa Committee on Infrastructure, 64% ang negative slippage o kung delay sang kontraktor sa diin malapit 600 meters pa lang ang nahuman sa 1.2 kilometers nga proyekto nga nagabalor masobra 13 million pesos. It's because nga, if not always, but most of the time, ang gobyerno naton ang nabutang sa disbentaha. Paluluoy pirmi aton gobyerno, meaning ang gobyerno ta pirmi lang delayed. Lakip sa mga kabangdanan sa atrasado nga proyekto nga ginpahayag sang kontraktor among maulanon nga tiyempo kag reklamo sa mga residente nga magahod ang mga heavy equipment rason nga hindi sila makatrabaho kun gabi. Bangod sa delay ginasukot sang provincial government sang liquidated damages ang kontraktor nga nagabalor sang 6,000 pesos kada adlaw kag may kabugusan nga 400,000 pesos. Ginatiwan sa news team nga makuha ang bayin sang kontraktor. Nagpasalig naman ini sa komitiba nga matapos ang proyekto sini nga Setyembre. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.